Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangunong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas ginapaidalom sa high risk sa COVID-19 sa DOH-6. Mga peke nga espas kag RT-PCR test na dakpan sang probinsya sa mga biyahero. Sa balita nasyonal, 2% pa lamang sang populasyon sa Pilipinas nakakompleto sang bakuna. Siyudad sang Dumaguete ginakabig nga area of most serious concern. Sa balita international, Novavax mayara sang 90.4% nga efficacy. Sa balita sa sports, Phoenix pinakauna nga team nga makaabanse sa NBA Conference Finals. Balita entertainment, movie industry workers ginumpisahan na ang COVID-19 vaccination. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan na ang mga simple nga pamaagi kung paano i-promote ang negosyo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karang adlaw Martes, Hunyo 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon kung hangin habagat ang nag-apekto karon sa Luzon. Ang Western Visayas, laki pang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tudtog kasarangan ng huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan, padulong na bagat na ang botyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tudtog kasarangan ng pagtapya sang balud. Ang tao balauna 21 karon sa hapon, samtang ang hunas las 6:24 kaina sang aga. Ang adlaw nagbutlak las 5:23 kaina, magatunod naman las 6:06 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tudtog sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa mabalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live Oh, wala pa man sa akon. Sige, anyway, may aga na mga ka-aksyon. Welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sika Cory Vidaha is still watching. Ang ambal niya kuno sa Kuwait, may tumantong nga Kuwait Towers. 120 stories. Kana may action boy send actually sa akon. Okay. Ipakita ko karon sa imo bala. Taas na. Mga 120. Oo, Taas man na sa inyo balay ay. Yes, kaya mo niya 119 lang. So, medyo taas ginigawa ang sa Kuwait. Tawag action boy. Aha. Bongga, no? Nante. Tahun. Christine Siloso, good morning man. Irene Gante Juanites Petua.
Sakay Puding, muna ni siya. Si Bia Jonathan, nag-ilis naman sa iya nga profile name. Si Pudding na yung ngala naman. Daw Puding naman ang arada no? Okay. Kita mo. Wala, actually. Sa si Pamiro, tanda ito basa ko, si Padding pa. Pero Puding ko na, no? Pudding. Sakay Rodelyn Alvarez Bayabado, Raydan Velasco, Alex Montesa, good morning. Michael John Season, happy listening no sa Season Palma, Padilla, Abdon, Makilan, kag De La Cruz family sa Barangay Sumag. Pangga, RR Rehinio II. Mads Dorel, check your friends request please. Second account ko ni sa nahak account ko. Ginaccept ko na. Ginaccept mo na? Ay, very good. Ginaccept ko na. Kaya ba si i-greet kita ba siya programa kung hindi na pag-accept. Sakay, di na ko to. Alex Philip Isulat. Good morning man. Sakay Jinky de Alagdon. Kay Beboy Villasor kuno, good morning sa kapatran niya pamilya sa Barangay Pandanon DSB. Nga magpabaksin karon ay Mayo, no? Very good. Kag sa tanan nga members sang EFC, no? Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon. Dinner. Naga-dinner sila krong. Sa body ko da, Doc Matt Mayo, good evening dira sa inyo, no? I'm still waiting for your performance of the Tong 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 Tong, Pakitong Kitong. Okay? No, ma-pressure si Doc Mayo. Nandiyan ka daw, kasi napaminsar ko ano ko pa ginayay, duga. Sabi mo kasako sa ato mga tong tong tong. Bro, panay mo niya na iya. Lalain Meneses, good morning man. Kag kay Ma'am Luing Melos, PM na ko dugay or basi naka PM naman na Section Eden no? Dasig pa na skilat Section Eden Yes, true. Noel Amar is watching. Christine Menyas Villalobos. Sige, go Action Doors. Dali lang. Kay Cora Hoven, nabasa mo na siya, Action Boy. Dala sa may kawayan. Oo, muna nasunod. Okay. Lalaine Meneses, sige. Cora Hoven, dala sa may banwasang kawayan. Kawayan Dampi. Good morning, Gid. And of course, kay Pangga RR Rehinio II, Action Boy, hindi ko makita account mo ha, block mo ko. Ay kalaing gin-block. Ang i-account siya mo, ginhack ang ako niya si Bangda niya, gin-block ko siya. Inaano man sa Pangga RR man. Gusto siguro i-block mo na lagi dyan. Why ko na, hindi ko kabalo. Hindi ko na kabalo. Hindi siya kabalo sa mga black-black na yung R. Ay, kron, bakulon. Barredo. I-account ang ginhack yan ako, si Bangda niya nag-block. Barredo Benny. Good morning, dara sa may Hong Kong. Okay. Kay Antonieta Baha, good morning man sa imo. Kay Sir Noel Amar. Good morning, Sir Noel Amar. Kag sa friend niya ko nga si Biula Baloyo Eras. Yes, Biula. Biula, nga nag-birthday kahapon. Sa Pahanokon. Ay, ang friends mo, Action Boy, friends mo ni Sir Noel Amar. Kilala So, isa ka mo ka circle of friends. Yes, kilala sila. Sa Chicago ko no, may arasang 125 ka stories to ko no Action Boy Tower. Grabe kahawa. Hambal ni Ma'am Van. Kasaka na sila ni Doc Mayo. Hindi ko yan. Later, I'll send you the pics. Ang pinakataas ko guro nga na nasakaan ang sa Kwanla sa Singapore Pop bala. John po. Sabi kong Pop John po. Sa Singapore bala ang ang Marina Bay Sands. Okay. Inablang may swimming, may barko sa babaw. May swimming pool. May swimming pool sa babaw. Pero yan ang kado may sakayan na pandagat bala. Okay. Wala pa ko dabi ka kasaka. Pero kasaka na ko to sa dito sa swimming pool. Sa swimming pool. Naligo ka wala. Hindi ko dala nga swimming trunk. Away ka dala. Tawag largo ka lang yung para pinastahi ka. Kasi maglagom ba lang na tubig. Yeah, what is this? What are you doing, boy? Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo dra sa Barangay Pandanon, DSB, and of course, tanan yung members ng Energy Fans Club. Kay Sir Edwin Pineda, raman si Sir Edwin na nag-aalan. Good morning. Sige, standby kita na standby. sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo sa Department of Health Region 6 nga high risk na ang classification sa Western Visayas kung COVID-19 situation ang paghahambalan. Ginkumpirmar ni Dr. Bea Camille Filiaro Natalaray nga yara sa 7.12 ang average daily attack rate o kon adar sa kada 100,000 ka populasyon sa Western Visayas sa sulod sang 2 ka semana. Mas mataas ini kumparar sa 5.67 nga adar nga na-record sa nakaligan nga ikatatlo tutob ika-4 nga semana. Ginakabig nga mataas ang adar kung magsobra sa 7, medium 1 to 7, kag low kung mas manubo sa 1. Kalakip sa high-risk classification sa DOA6, ang mga syudad sa Iloilo, Bacolod, Aklan, kag Guimaras, samtang moderate naman ang probinsya sa Iloilo, kag low risk ang Antique, Capiz, kag Negros Occidental. 4 ka mga peke nga espas kay isa ka peke nga RT-PCR test ang nadakpan sang probinsya ginagamit sa mga biyahero sa ila travel documents. Ginpahayag ni PIMT Head Dr. Zephyr Gerhard Kailian nga sa tion nga may nagakadakpan sila nga nagagamit sang peke nga dokumento. Gilayon ini nila ang ginapaswab ka ginadala sa isolation facility sa syudad sang Silay. Magluwas diri gina-report man ini nila sa Regional IATF para sa nagakaigo nga aksyon. Ginklaro man ni Kailian nga padayon sa gihapon ang border protocol kaangay sa negatibong RT-PCR test. ESPA Stay Safe.ph sa mga gikan sa Negros Oriental kag probinsya sang Cebu. Ginpahayag naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga kalabanan sa karon nga COVID-19 cases sa syudad ang workplace transmission, ilabi na ang ginatrabahuan nga may aircon. Una, gin-report ang pagpositibo sa masobra 20 ka mga empleyado sa Casino Filipino nga nahamtang sa sulod sa El Fisher Hotel sa Meddalan, Lacson. Sunod kay Familiaran, hindi lamang casino ang ginpasira, kundi lakip man ang mga talatapan sa gobyerno nga may ma-record nga COVID-19 cases. Sa ginpagawa nga advisory sang casino, 3 kadlaw magauntat kag magasira sila umpisa Hulyo 12 tubtob Hunyo 14. Ginpahayag sa Vice Alcalde sa piyak nga tuman ka istrikto ang mga protocol nga napatuman sa casino. Ang problema suno sa iya bangod hindi makita ang kontra. Samtang ipahayag ni Familiaran nga nagasaka ang COVID-19 cases sa Bacolod bangod sa ginapatuman nga swab all policy o kung ipaidalom sa testing ang tanan nga close contacts ang nag-positibo. Naglabot na sa napulo ka mga persona nga positibo sa COVID-19 ang napablatter sang barangay upod ang extraction team sang syudad sang Bacolod bangod nagpamalibad nga sa iluhon sa quarantine facility. Suro kay Executive Assistant Ernesto Pineda, base sa impormasyon ini nga mga COVID-19 positive ang gikan sa barangay Tangob, Mandalagan kay iban pa nga barangay. Gin-refer na sa extraction team ang ining insidente sa City Legal Office para sa nagakaigo nga aksyon. Suno kay Pineda, iban sa mga nagpamalibad ang nagpalayag nga wala man sila sang sintomas sa ginabatsyag kag maayo pa man ang ilang balay sang sa quarantine facility. Pero ginpatahag ni Pineda nga ang pag-extract sa mga positibo ang isa sa matikang agud malikawan ang paglapta pa sa COVID-19. Nagpasiguro si Pineda nga ila ginatinguan nga maubos extract ang mga nagpositibo base man sa line list sang Bacolod EOC. Ginpaidalon sa lockdown ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa siyudad Sambago matapos magpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga personnel sa public advisories ng DRRMO Bago. Umpisa sang kahapon nga Hunyo 14, temporaryo nga mag-untat ang operasyon sa ilang talatapan tubtob Miyerkules ang aga Hunyo 16. Ini bangod sa patigayunan nga decontamination kag disinfection sa office compound. Samtang ang Maaw Volunteer Rescue Unit amo ang mag-akomodar sa mga emerhensya nga dapat respondihan paagi sa pagtawag sa hotline number 0995-840-4611 o kung sa 0919-594-6835. Sa dugang nga balita lokal, ginpahayag ni Arnel Angelo Oralde, focal person sang Mines and Geoscience Bureau nga yara pa lamang sa 30% ang ilang pag-usisa sa ginalegar bulalakaw nga nagtupa sa compound sang Negros Occidental High School, nagligad nga Hunyo 4, 2021. Sinisyal nga pagpangusisa ni Oralde, yara lamang sa normal nga density ang ginalegar bulalakaw, may manubo nga magnetic content apang may mineral nga nakita kaangay sang kalidad sang isa ka meteorite. Ginrekomendal ni Oralde kay NOHS Principal Mario Amaka nga ipaidalom sa maidid nga pag-usisa pagi sa scientific ag laboratory test sa Manila National Museum agud mapamatud-an kung matuod ini nga bulalakaw. Based sa amon physical na observation, daw slightly magnetic siya. Tas normal lang iya density, hindi gid sa bugat-bugat. Pero hindi namon ma-fully observe kay daw naka-block siya mo. Kailangan tani namon i-chip in kaso nag-recommend sila na hindi dana.
Kabahin sa pagpahayag ni Mines and Geoscience Bureau Focal Person Arnel Angelo Oralde. Duha ka porsyento pa lamang sang populasyon sa Pilipinas ang nakakumpleto na sang bakuna. Samtang siyudad sang Dumaguete, ginakabing area of most serious concern. Sa detalye sang Balita National sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, Dra sa kay Christine Minias Villalobos, good morning dra. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Watching from Barangay Malingin, Baguio City. Safe travel anda kay RJ nga makadto sa Fargo, North Dakota, no? Halin sa imo Daddy Cole. Sa kay amigo naton Juan Bolgalio, good morning mandara kay Miss kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, no? Good morning dira sa inyo sa Las Vegas, Nevada. Sa kay Lito Dayap, good morning man. Phoebe Faith Baya De Silos, happy morning. Kay shout out lang sa De Silos family. Lucila Perartilia, sa tanan nga mga farmers kag fisher folks sa Negros from your anchor of school on air sa Smart Rice Agriculture every Thursday and Friday. Si Lucille ni nagapungko diri kada 4 to 4:30 AM, no? Every Thursday and Friday. Si Lucille Lucila Perartilia, siya nag-angko aga programa di every 4 AM to 4:30 AM Thursday and Friday. Yes, yes ang Provincial Agriculturist Office garo ni. Sige sa kaya Linda Bartolome sige Miss Jinky wait ko sa imo
Siling ni Bia Jonathan, kung may mo-order na pudding, ensaymada, pineapple, kag black face mask. Sige, amo na gali. FB page ni niya gali ang pudding. Ano ning green lang iabalan man? Ano ning nakuha ni Pangga? Ano ni siya Aksyon Doors? Niya may comment sa nga green lang iabalan. Ano naman? Ting dason sina. Ay, ang dason sinisa ako ng pudding. Ano na yan? Morning ni Kabatora. Kaya pang ka-RR, green lang iabal. Green man? So, ano naman? Ano na Arman? I-block na karon. Sol Lama Barnatsa sa Wadi Kabacolod, kag sa pamilya niya dira sa Barangay Handumanan. Ano daw ano be? Sawadi ka. Nasundog ka kuan kay ti. Akal, sawadi ka muna. Napungagid siya. Sawadi ka Bacolod. Ang ginaya. Masi Tofago, Michael June Season, ang Sears Tower sa Chicago, isa man sa mga taas mga building. Ang isa pa gid mga Petronas Tower sa Malaysia. Converges. Sa unang taas nga building nga kitaon, sa unang yung PNB na mo. Sa Lakson. Amot ka nang taas. Ano ka? Huwag kang ligaon, no? Ginon, ni Action Boy akon, Max. Sawadi ka. Liwaton tagit yung kagina. Wala mo galing ginon akon, Mike. Sa Action Boy, to sa mga ka-action, gin-off niya akon, Mike. Kaya siguro na namian. Sawadi ka. Sawadi ka. Donna Robles Prodigalidad. Shout out from San Diego, California. Kay Glacia Avlas naman, may aga si Imo. Kag kay Romel Ibanez Gallo. Tugo na. Manugpuli na ni si Romel. Asan? Masuk kadugan nga puli. Ayaw no, Hindi. Sa 24, maabot na siya sa Cebu. Maabot na siya. May kulukurantin pa daguro. Kasi mga first week July, arin na di. Tito Romel, thank you. Gid sa chocolate in advance. Tito Romel. Mangod din ni One Ball. Oo, gani. Si Tito Romel, gani. Mangod ni Tito Rupert. Gani. Sige. Sige, te. Angelica Niel, good morning, man. Edith Biasca from Tokyo, Japan. Sige, go. Dali lang. Hindi ko makita di sa Oma Lumena, may agaman. Sige. Sakay Cathy Gonzalez Servito. Kita na nag-join sa conduction boy. Gasurulot. Tara nga lanta sa Tagapalapag, Northern Samar. Ginagreet niya akon iyag ni kanan sa Isabela, Barangay Panakyaw, sa tatay ko, Ramon at Angelina Gonzalez. Panakyaw! Okay. Hindi bala si Kwan, hindi nga sino nga nagkakuan na si Panakyaw. Si maestro to bala? Ang maestro gali, si Nathan Borromeo. Yes, Sir Nathan. Cyrus Flores Moncater, Joe M. Sumilyer. Dira sa Purok 21, Barangay Kudkud. Ganun yung Kudkud gani. Hindi magalo na. Ang buta. Nalipat na ko sa kudkud. Sa Lube? Kudkuran na ya. Kudkuran na ya. Kalay. Pero kung ubra ka sa Lube, ano panawag? Ha? Kung ubrahon mo sa ano pa, kudkuran siya, kung ano panawag na kung trabahoon mo da ang Lube. Makudkud. Kudkud ganit. Okay. Ito? Abi ko kudkurs. Rochelle Evangelista. Good morning. Raul Velasco. Morning. Kita mo na? Nakita ko na nakagina si Sir Rochelle. Are nakita ko na. Si... Kay Lulit ka na? Dali lang. Kay kadamo, ga-join. Tara nga, ga-join. Kasulod sa akon. Masi Tofago. Tapos na? Okay. Kay Raul Velasco. Kay Lulit ka na. Lulit Atos de Gallo. Ay, salamat. Nakita ko na gidman. From Camellia, Mandalagan. Good morning dra sa inyo. Kalagaw ka na sa bago nga mall sa Mandalagan da? Sa City Mall? Ano na gani? Hindi. Vista Mall. Huwag pa. Huwag pa mako gani. Kung hindi mo kuya lagawan, gida. Oo. Kaya doon kahulong, doon gid siya Action Boy. Malagaw, kung naglag sa mall ka pa yung malagaw. May ara da, may isa da kadako nga mall sa recreation area. Dito kuya sa Mandalagan, kalayo. True. Kay Beta Litz
Good morning. Ano na yung mga aga? Tuod na ba lang? Huring-huring nga may SQ ba? Wala. Wala na. Kagabi, nag-announce. GCQ tagyapon. Alas 6, Standby sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29, detalye na sa mga balita nasyonal. 2% pa lamang sang populasyon sa Pilipinas ang nakakompleto na sang bakuna kontra COVID-19. May halos 3 kabulan matapos ang pag-umpisa sang vaccination program sang gobyerno. Sunod kay Health Undersecretary kay Treatment Czar Dr. Leopoldo Vega, halos 2 milyon pa lamang sa 109.48 milyones nga populasyon sa pungsod ang nakakompleto na sang 2 ka dose sang bakuna gikan sa ginampisahan ang vaccination sa Marso 1. Ginako ni Vega nga sa nasambit nga kadamon, mabudlayan nga malambot ang target nila nga makapabakuna sang 50-70% sa populasyon sa pungsod antes matapos ang karon nga tuig. Para malambot ang nasambit nga target, kinahanglan nga mabakunahan ang average nga 500,000 ka individual kada adlaw. Apang magadepende pa sa ini sa mga nag-aabot nga supply sang bakuna sa pungsod. Una na nga napangayo sa pasalyo si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa pagkatrasar sang delivery sa mga bakuna sa pila ka lokal nga gobyerno. Ginanunsyo sa Department of Health nga napanagtag na ang tanan nga AstraZeneca vaccines nga natala na mag-expire sa bunga bulan sa Hunyo sa mga nagkalain-laing nga vaccination centers. Sa online press conference, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, nagdangat na sa 2.4 milyones ka AstraZeneca doses ang nausar sa gobyerno kag 100,000 na lamang ka mga tao ang kinahanglan nga mabakunahan. 1.5 milyones ka doses ng AstraZeneca vaccines ang ma-expire sa katapusan sa Hunyo, samtang dugang nga 1 milyon ka bakuna ang ma-expire sa masunod nga bulan. Ginpahayag ni Verriere nga malambot na sa DOH ang target kag may ginapaabot sila nga 11 milyones ka doses ang bakuna subong nga bulan. 60% siniyang ipadala sa mariyon nga may mataas nga COVID-19 cases, samtang 40% ipanagtag sa mga vaccination sites sa NCR kag 8 ka iban pa nga probinsya. Ginahin niyo naman ni Aksyon Representative Ninia Duran sa mga miyembro sang media nga magparehistro na para sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ginabisuhan man sang mamalida ang media practitioners nga hindi na magpili sang brand sang bakuna. Paatag sini ginatun-an man sang media na mga bakuna antos inihatag sa publiko rason nga anuman ang available nga bakuna makabig ini nga pinakamaayo nga proteksyon batok sa virus. Solo pa sa kongresista nga importante nga makapabakuna gilayungon ang mga taga-media bangod exposed ang mga ini sa katalagman sang balatian bangod man sa nature sa ila trabaho. Wala man naguntat ang pagbalita kag makabalaka bangod sa say sa ila trabaho. Madamo naman nga media workers ang nagabalatian sang COVID-19. Ang media workers ang kalakip sa mga essential workers ang A4 category list nga damlag lang ginumpisa na ang pagpangbakuna. Ginpahayag sa Octar Research Group nga ginakabig nga area of most serious concern ang syudad sa Dumaguete, Negros Oriental bangod sa mataas sa COVID-19 cases growth rate. Sa pinakauli nga monitoring report, ginpahayag sa grupo nga ang syudad sa Dumaguete naka-record sa 129% nga one-week case growth kag average daily attack
daily attack rate nga 69.85 cases sa kada isa kagatos kalibo nga populasyon halin Hunyo 7 tugtog 13 nga nagbutang sa syudad bilang extremely high risk sa COVID-19. Na-record man sa Octa Research nga yara nasa 68% ang hospital beds capacity kag 84% intensive care unit beds sa Dumaguete. Kalakip man sa ginakabig sang Octa nga areas of concern among syudad sa Iloilo, Butuan, Tacloban kag Pulumulo. Inimbitahan ni Davao City Mayor Sara Duterte si Vice President Leni Robredo matapos pagkamalauto ng Davao City bangod sa mataas nga kaso ng COVID-19. Sunod kay Mayor Sara, wala sang hibalo si Robredo sa matuod nga nagkatabo sa ground. Sa pahayag ni Robredo, ginambal sini nga dapat nga lantawon sang Davao City ang Cebu City nga nakig-angot sa pribado nga sektor ka aktibo nga presensya sa medical community, rason nga nabatuan ang pagtapna sa paglaptas ang COVID-19. Sunod kay Mayor Sara, wala na kahibalo si Robredo sa sakripisyo sa medical community sa Davao City nga nagahipos lamang nga nagatrabaho. Sunod pa sa alkalde nga dapat untato na ni Robredo ang pagpamulitika. Dunga pa ni Sara, sigurado nga may nagakaigong nga panahon ang pagpakabalaot ilabi pa kung magdeklarar si Robredo nga magapapili nga presidente sa pungsod. Gin-question ni Deputy Speaker Rodante Marcoleta ang Department of Education o DepEd angod sa padayon nga produksyon sang libro kag self-learning modules kag ginpahayag nga paglapas ini sa lagi. Sa congressional hearing, ginpahayag ni Marcoleta nga ginahimo sang DepEd klaro nga nagalapas sa Republic Act A047 o Book Publishing Industry Development Act. Suno kay Marcoleta, nagwa sa audit report sang Commission on Audit nga ang ginahimo sang DepEd nagalapas sa Section 10 kag 11 sang RA 8047. Dugang pa ni Marcoleta ini nga section sang layi nagamando sa DepEd nga untatan ang pag-produce sang libro kag learning materials kag sabay lo itugyan ini sa public sector publishers. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal, iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Sakay Lulit Atos de Gallo, good morning mga watching from Camelia Mandalagan. Camelia? Ano basa mo na? O, sige, amida son beka kay bantayan ko. Bantayan gid ya, dali lang gid. Kay nadula. Okay, si Ma'am Vanessa Mayo. ginapangita na si Miss Jinky, dialog doon. Yes, Okay. work ka na gang, you must be busy. Yes, no, may busy si Kwan Subong, si Miss Jinky, no? Kaya daw may problema, gamay nga ginaariglo lang, ano? Okay. Daw mo na siguro. Sige. Pero nagka-condolence kay Sir Alex. Kaya may sila ni Alex Montesa. I think ila family member. Ato pala si Efren Monteza, action boy, nga nagtaliwan.
Okay. Condolence lang sa family. Pero ano yan, ha? Monteza. I don't know. Wala ko ka... Ano kung ano yan niya. Pinakataas nga tower sa Bacolod, hanbal ni Puding, Halandumang Tower. Charot. Sige, dito yan. Binasa mo pa. Oo, ako pa ya. Kaya, sino ni? Si Beta Litz ka na kay nagalit no namangkot kung may MECQ. Wala. Wala, Bet. Wala, Bet. Bali, MGCQ tagyapon. Correct. Kagabi daw, magiging abang actually action boy. Kay, tiamon to gani, ang istorya-istorya, bala nga ma-MECQ, nagigyan ko ng Bacolod, kay grabe ang cases. Wala. Pero wala na dala. Wala tagani ma-GCQ. Wala. MECQ tagyapon until, MGCQ tagyapon until June 30. Wala patakbalo sa July. Ilay naman Wala na. No? patakbalo. Hasta June 30, MGCQ tagyapon. Okay? Correct. Sa kay Cisco Viola Baloyo Era sa good morning, Dra. And ano gani? Belated happy birthday. Belated happy birthday. Hindi ba nga damo tamyaw ko gapon siya? Oo, bala ka pilagid. At sinsok mata niya ka nga wala ko, no? Ay, kalay. Mata niya ko nga wala. Virgil Legaspe Coloso, good morning man. Kay Dennis Nuestro. Kag sa wood fire, Bacolod, nga may manamit nga pizza. Gali. Sino na? Imo na? Patilawa man talabis ang pizza niyo, be? Nagalagi bisa ka na daw, isabi ka daw na daw kalamisa ka dako bla? Grabe lamisa. Di bla ya. Pwerte sa lamisa. Basta wala sila ga-serve sa mo niya kadako. Tinga nga po rin sila pwerte lamisa. Uy kapag hindi ka tanaw ko na ang lamisa. Ano nga lamisa? Kasi sari mo lang yung lamisa, basi study table. Lamisa ni Dagul, charot. Study table. Sige. Marilo Dolomente. Dress mo sa Guy City. Kay Cathy Servito, paliwat ako yung Aksyon, huwag ko kabati. Sang ano to, Cathy? Liwat nun ta? Ang sawadi ka, Makolo. Siya. Hindi ko basing paliwat siya itong klase status tabla, quarantine classification. Amo na yung paliwat ya? Ang Bacolod, aragyapon sa Modified General Community Quarantine. Wala ta na General Community Quarantine nga mas mataas. Ang mas mataas pagid ang Modified Enhanced Community Quarantine. Ang pinakataas ECQ. Enhanced Community Quarantine, ari lang tagyapon niya sa MGCQ ang magyapon until June 30. Okay? So, pasalamatan ta in action boy. Kaya kung nag-MSCQ, tati may mga ipasira naman nga mga establishments, di ba? Under correct. MSCQ. So, mayo man ina. Amo na nga maghalom na lang kita mga ka-action. Kay, ano nga ba ni Miss Jinky, San Carlos City Action Boy, Barangay Quezon, ang ano na? Wala ko kabalo, kung nanambot silingan ni Miss sige, Jinky. Kay Nixon Bernardo, ang kod-kod ba na? Okay. Ang Barangay Kudkod. Okay. Himo yan sa lubi yan. Ano kung himo yan? Kudkod. Ano sa lubi? Wala ako tinagaba sa lubi, no? Kalain. Neneng Lisa Pedero. Good morning, dra sa may Mailong, Bago City. Yes. Muna dapat, Dors. Kay Bert Herapusko Caraballo. Good morning. Dra sa may hutudahan dumanan Bacolod, Tubang Hypermart. Uy, mayong aga dra sa inyo mga manong drivers. Yes. Sige, kay dali lang. Kay Greg Puertas, okay, nagpasalamat siya kay Maninoy Michael June Peace Season. Si Evelyn Pomoseno, good morning, have a nice day. Greg Puertas, watching from Makati. Okay. Delmar Di Kina, or basi Di Kinyan watching from Miami, Florida. Pag-greet family Niadra sa may barangay Punta Taytay, Bacolod City. Sige, sa tarang family ni Delmar Di Kinya or Di Kina, good morning. John Calderon Garcia, greet ko lang ang wife ko, Galuto Laswa. Wow, namit. Susan Divino, good morning nong boy. Parinti ko na yan. Parinti mo na. Sige. Kay... Kasin gali ni Alex Montesa ang napatay. Okay. Condolence okay. kid. Condolence Sige. Alex. Good morning po. May nadula ko ng papers ang manghod, action boy, Nawigat. Harleen Flores. Kapanawagan basi may nakakita sang papers ang manghod ko nawigit samtang gabiyahe siya pa Bacolod, Halin Isabela. Kagina sang aga para mag-apply siya tani ubra. Ang unod sito, diploma OR sang motor,
kag iya nga birth certificate. Ano ni Homer Flores ang name. Basta may nakakita da mga ka-aksyon ha. Pakigangot lang kamo kay Harleen Flores or kay Homer Flores. Or diri madulong sa station namon para diri na lang nila kwaon. Okay? Kay Irineo. ay do ka ano gid. Seriaco. Ang ano na. Anong sige lang. Kay Reala, basahaan ay Action Boy. Kay Reala George, good morning, happy listening lang. Kay Judy and George Reala, dra sa may Ubos, simbahan sa Victoria City. Oy, good morning sa tanan nga taga Victoria City. Kay Rex Galos, good morning, hi. Kay Mrs. Maria Denia Balandra Galos, gapamati sa Cadiz. Kaya anong ba Action Boy? Nabasa mo na. Way kami diyan, di kami di Duterte yan. Way kami kakuha di Duterte. Ginaklaro namon nga wala kami ang balita partido. na yan, ginabalita. Wala kami diyan sa ginapaboran kung sinong presidente na. Maboto lang kami, wala kami sinapaboran. Balita na sa noy. Kwan ka, ikaw mismo research ka. Ikaw research kay kami research kami mo research kami ya. Yes, So, wala kung kami ikaw diyan. Kung ikaw yung may politika, way kami di labot, imo na ya. Research ka man. Di mo kami pagtudloan nga ma-research kay research kami di, ha? Talaka ba lang isa nga May balita lang kambal na yang kasi bangdan pa ta yang ga palapta fake news, way kami di ka palapta fake news noy, ha? Para mo balaan. Kung ikaw ya, kung may ara kaya ginapaboran, imo na ya. Respetuhon ta na. Ang amo niya nga balita na ya, wala kami sing ginapaboran, okay? Sansin, patas lang, trabaho lang. Trabaho lang. Ano man ang labot na mo, dahil mo na yung balita, gamo na sila mo. Gani man. Ang balita dahil si Vice President Lenny Robredo nag-comment pati sa Davao. Nag-react si Sara. Kaya na yung balita na mo, masiling ka mo yung Sara, Duterte kami, ano? Do hindi amo. Do hindi amo. Lalain servera. Hindi mo kami pag-itudluan nga balon mo kami nga ano. Okay lang ko natani sa mga comment. Pero inang balon mo ko bala nga ano ning sa kanya? Nga nagwa ninyo propagator sa fake news na amo nang hindi ko mauyunan sa imo comment nga propagator kami sa fake news kay fake news kanina ginakontra namo ang fake news. Hindi kami ang propagator sa fake news. Masi kon may pinindugan kami ya. Maging sumpaan kami sa among trabaho. Propagator minsan fake news man. Ay kaluluoy man si imo. Invite siya rin pamahaw gani sa station kasi Johnson to dibla kay mga pita para makaistorya na ita kag ma-explikaran ta ka ha. Arlene, isa do ka. Okay? O sige, standby kami anay sa dugang nga mga time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International ginanunsyo sa American Biotechnology Company nga Novavax nga mayara sang kabilugan nga 90.4 ang ila efficacy sang bakuna. Ini ang base sa nagawang resulta sa phase 3 trial ginpatigayon sa US kag Mexico. Ginpahayag ni Dr. Gregory Glenn, presidente sang Research and Development sang Novavax, nga kaagay sang phase 3 trial results sa United Kingdom. Ang resulta man sini sa US. Ginpatigayon ang pagtuon sa tung Disyembre nga mayara sang 29,960 ka adults gikan sa 113 ka sites sa US kag 6 ka lugar sa Mexico. Ginatagan sang placebo ang mga participants kag 2 ka doses sang Novavax nga may interval nga 21 ka adlaw. Sa balita naman sa patag sang negosyo, nagpatuman liwat sang pagsaka sang presyo sang produkto sa petrolyo. Sa anunsyo sang Caltex, Clean Fuel, Petrogas, PTT Philippines, Shell, Sea Oil kag Total Philippines, may dugang 40 sentimos sa kada litro sang diesel, samtang 50 sentimos naman sa presyo sang gasolina. May 30 sentimos naman nga saka sa kada litro sang kerosene sang Caltex, Sea Oil kag Shell. Unang ipatuman ang oil price increase sa Caltex sa alas 12:01, Martes sang kagahon. Samtang, epektibo naman ang oil price adjustment sang Petrogas, PTT Philippines, Shell, Sea Oil kag Total Philippines, alas 6 karon nga aga. Alas 4:01 naman ang Clean Fuel magapasaka. Samtang, sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 47 pesos kag 9 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 10 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 17 centimos.
Kag sa aton nga Balita Entertainment, ginumpisa na sa Metropolitan Manila Development Authority ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga artista kay iban pangayara sa movie industry workers. Suno sa MMDA o kung suno kay MMDA Chairman Benhur Abalos, ini ang resulta sang ila pagpakigangot sa hanay sang Metro Manila Film Festival kag Movie Workers Welfare Foundation. Ginabulubanta 300,000 ka mga tawo nagatrabaho sa local film industry nga direkta naapektuhan sang pandemya bangod sa COVID-19. Nagalaom naman si Abalos nga bangod sa pagbakuna, amat-amat na makabalik sa normal ang industriya sang pelikula. Sa balita sa sports, sunod na sa NBA Western Conference Finals ang Phoenix Suns. Matapos mas-sweep sa 4 wins sa semifinals ang Denver Nuggets sa score nga 125-118. Alin sa Game 1, wala naging paporma pa sang Suns sa papangunan ng veteran point guard Chris Paul kag Devin Booker ang kanibal nga team. Bisan nga yara pa sa Nuggets ang bagong MVP nga si Nikola Jokic. Sampang halin sa first quarter tungkol sa katapusan, wala gid sang pasaylo ang Phoenix kag wala gin pabayan nga makapalapit ang Denver sa score sa piyak sang physical nila sini nga hampang. May 37 puntos ka si Chris Paul, lakim ng 7 ka assist kag nagdugang naman si Booker sang 34 puntos para nga dalon ng Suns bilang una nga team nga nakasulod sa conference finals. Ini man ang unang kaygunan nga nagsulod ang Suns sa conference finals pagkaligad sang 11 katuig. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Good morning and happy Tuesday, of course! Kaga, sa ating mga ka-aksyon nga nagapamati via radio, good morning sa inyo mga ka-aksyon. Anong nangyari? Di sa ako na? Nga man. Natula ang mga comments ko diyo. Sige lang, okay lang na siya. Sige. Sige. Go. So, diri kita sa atong balita special Action Boy. Ari ba lang mga simple nga pamaagi kung paano i-promote ang imong mga business or magamay nga negosyo, especially kon online. Apat lang ni siya ka mga simple nga pamaagi Action Boy, pero makabuli gini sa aton. Sure Okay. gini siya nga makabuli. So, Ano una, mga negosyo na bisan lang? bisa na nun lang, except lang siya. Hindi ka na tayo yung mag-imbra. illegal na yung Action Boy. So, ako man Action Boy, kay syempre, subong, kablo ka ang Pinoy, known gid nga madiskarte, di ba? Subong nga may pandemya, Action Boy, damo-damo, nangin tawag ni gani, nangin business owner, nga mga, bisan small lang da, pero at least, business kag kung sa Tagalog pa, marangal na negosyo. Okay? So, una Action Boy, Ariop, subong tanan gid man kita mayara gid man sang social media no magluwas na lang kung bago ka bunag. Pero iban kani nga bata nga bago sila gani mga lapsag bala bago bunag makibot ka may Facebook ni Action Boy mo. Pero anyway, sa mo na siya una dapat pabaskugon mo gid ang imo nga social media. Gamiton man na sa imo nga business. Siguraduhon mo gid nga active ka dra Action Boy sa imo nga negosyo nga pag-post pag-post ang imo nga business dra sa social media. Para of course, kasi syempre sa isa kadlaw, mabi mag-post ka da, tapos wala may mga comments sa imo nga mabakal or what. Syempre, ibutang mo nga hindi tanan nga tawo or friends mo sa Facebook makakita sang imo da nga gin-post sa sinalang nga adlaw. Kaya may raman ibang busy mo. So dapat ano ka lang gidagyapo niya, go ka lang gidagyapo na Action Boy. Hindi ka madulaan sang paglaom. Hababi wala may mabakal sa imo, duga ka ano ka na dayon ay nano man yaman do wala gid may ga bakal sa ako nya nga leche flan ya how or sa ako nga chocomoles ya sa aton lugod Action Boy baka lang aton lugod wala ka lang kabalo. Amo nga kabalo ko kay perting imo nga daan nga kita mo nagkidis sa panglugod. Charot. So mo na pabasugon ta gid ang aton nga social media sa pag-share dara kung pwede pa lang damo mo friends tanan nga friend request accept. Galing kay kisa ka may sabad man nga friend. So dapat lang taon mo man. Okay? So next Action Boy, testingan mo nga mag-vlog or vlog. Testingan mo dra kay para basi pa lang dra yung may talent kagali. Pero mas nami Action Boy nga gina-promote mo yung baliga through vlog. Kay dra ma-explain mo ba lang imo product, kinalain sa imo product sa iba niya nga product. Kung di man pakalaino yung product niya, low ay tiya kay beloka, BG ya duga ano na ya, ilechepla niya do ginailakot yan ay yung puti sang itlog. Di ba? Di ba ang leche flan niya, yellow lang ginaya. Mo na? Yellow lang ginaya sang egg yolk. Egg yolk to be exact. So, ang leche flan gali hindi niya puti itlog. Mamba. Hindi niya puti itlog. Ang white egg. Ang white egg? White egg.
Oh, ang white sang egg. Ang white egg. Kung ganun ang leche flan, di niya puti itlog nga ang ginabutang da. Oo, dapat yellow. Or ang egg yolk. Oo, kalain. Kalain si mo, kung ikaw magputi itlog, doon ka lang, matiyan. Kung kaya doon ka, okay lang. So, wala siya, Action Boy. Hindi ka man, although gina-promote mo yung mga baligya o yung mga product through sa yung mga vlog or blog dira, pero hindi mo man pakalaino ng iban. Promote mo lang yan, hindi mo lang pakalaino ng iban. Oo. Okay? Ay, makamba, kaya nga ako niya nga lugod, mas namin niya ilat yan. Action Boy, kag na Action Door, mapilas ka to ya. Ay, wala, bilag ang pilas ya. Mapilas na ya kung wala ka kabayad sa imong lugod. Kaya nga mo lugodan, may switch na daw, wala kabayad ni Pakpilasa. Di ba? My God. High-tech. High-tech na lugod. Grabe nga lugod. So, next Action Boy, mag-join ka sa mga online community. Nakakaisama na sa makabulig. Para sa nabisang Bacolod buy and sell or Negros buy and sell. Intra ka da. Pero, make sure mo man Action Boy, nga yung mga gina-intrahan lang community. Kimeradan community Action Boy nga, exclusive nga for particular nga like sinasang particular products? Hindi. Pareho sa aton, may di ba may Action Radio community tadaya nga Facebook group. So draya exclusive na siya for sharing news or gusto i-feature nga mga mga katabo. Hindi na pwede ka live selling, ka share sa imo live selling. Mo na bala. O hindi pwede da ka istorya sa imo kabuhi. Depende sa sitwasyon sa kabuhi mo. Pero hindi namin ko bala para mo butang ka dahil basta mag-ligo, kung share mo sa community. Hindi na pwede. Hindi na siya pwede, Action Boy. Okay? So, sa mga ka-action tang wala pa naka-join sa Action Radio Bacolod community, bala. Sa Facebook page na group na, join na ka mo mga ka-action. Kaya para, kung may mga balita, bala Action Boy nga kanabo, pwede na i-share lang nila dahil para makita ta. Okay? Sige. And then, next Action Boy, gamiton man ang imong mga connection. Bisan mga gagmay lang imong mga connection, mga friends mo lang dabala kung pwede, ayun mo, pwede nang pa-share sa akon niya, sa akon niya post. Gamay mo lang ng Action Boy, hindi mo na makabuhin sila pagkatao ang pag-share sa imo nga baligya. Kita mo ako, gina-share ko, ginayang imo nga. Anong imo? Bisan wala mo man gina-share, Action Boy. Piyo, Action Boy, share mo Action Boy. Hindi sa ganito, hindi ko kabalo mag-share. Ay, kabalo ako mag-share sa balita. Ito doon na kabalo kong paano. So, mo na siya, Action Boy. Bisan gamay nga bagay, bisan hindi ka magbakal, at least naka-help ka da by sharing sa iya nga imo nga dan nga business, to kadamos ang business mo, no? May mga chinilas, may mga kape. Kaya ko na ng next Corina Sanchez. May mga kape, may mga ano pagit naman, ang hula hoop. Hula hoop? Ahoy mo to yung ginamit. Hindi mo nakita hula hoop yan. Hindi lang nakita ko doon nag-hula hoop ka? Hula hoop lang kuya, pero ako baligya hula hoop. Pero basi dason makita, ta supplier sa hula hoop. Hindi ko maligya. Okay? Sige, Action Boy Sige, kaya nga itong time, medyo, naging siya, nagpanguhit na siya. Okay? Sige. May greet ka pa da? Sige. Good morning lang dira kay Kagawad Ulay Abalahon. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Hindi dapat madulaan sa paglaom kay hindi madulaan data. Yes. Okay, importante na ba? Sige, sinikab lang papaskugong mo social media tapos wala ka manggaliya sa internet. Tawa ba kinagbutlay? Kaya hindi mo na makita ang mga picture nga ginapang share mo Action Boy. Mga ano lang na iya, mga tawag sinaman, basta mga words lang, hindi ka makita picture. Good morning kay Pangga RR Harihinyo. Nagapamati siya kono via radio. Kaya sa tanan nga nagapamati sa aton via radio Action Boy. At syempre, hindi naman sa may isa-isa. Kay 2 million. Okay lang na siya. Sige. Okay. Kaya hinubaan, good morning. Good morning ka sa Alagad Radio. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. May kaupon ninyo sa Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue,